Iloilo Newsline. Magapangalagad na ang programa nga Iloilo Night Watch sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Gimaras Antique Aklan kapin syudad sang Bacolod kag Negros Occidental ilabi na sa sagwa sang pungsod. Ang ini nga programa magadala sa mga balita, impormasyon kag magasipad-sipad sa mga issues nga mangin patas ang presentasyon sa tanan kag mabatian sa Facebook page kag YouTube channel sang Iloilo Newsline. Ang Iloilo Night Watch mangin mata kag dulunggan sa mga listeners kag mga viewers kag ini mabatian halin las 8:30 sang gabi tubtob las 10 sang gabi. Oras sa Pilipinas, 31 minutos na nakaligad sa alas 8. Good evening friends, good evening sa atong mga listeners kag mga viewers. Welcome sa Iloilo Night Watch. Maagi diri sa Iloilo Newsline. Nagapangalagad na kita subong oras tubtob las 10 agud sa pagdala sa mga impormasyon, mga balita upod man sa atong mga ka-Newsline reporters. Sa kaumahan, kadagatan, kabukiran, kag may ara lang dalang dita. Pwede na kamo makatanaw dere. Palihog lang like, share and follow sa Facebook page ng Iloilo Newsline kag Gimaras Newsline. Kag palihog man subscribe sa YouTube channel sang Iloilo Newsline para nga man-notify kamo mabalandason ninyo insigida ko mayara nga mga hitabo, mayara nga mga balita nga aton nga iposting sa aton nga page o kon channel. Niraman sa Luzon, Visayas, Mindanao, kag sa aton nga mga kauturan, sa mga Ilonggo, sa mga Pinoy, sa iban nga pungsod, kumusta na kamutanan? Samtang nga nagahilay-hilay kamo, magulang tapos panyapon hatagan namon kamo sa mga balita nga aton natipon subong adlaw sa bilog nga pungsod. Standby sa atong nga mga listeners, standby sa aton nga mga viewers, sa aton nga mga ka-Newsline, palihog lang standby. Unahon naton check ang Pag-asa Iloilo, hibalo naton ang sitwasyon sa panahon. Iloilo Newsline Weather Update. Yara sa atong linya si John Michael Chungon sang Pag-asa Iloilo. John, mayong gabi si Johnny Diaz sa Iloilo Newsline. Yes sir, may gabi sa tanan nga tagpamati. Karing latest update sa panahon sining adlaw Miyerkules, October 6, 2021. Ang bagyo nga sila ni nagwa na sa Parn as of 3 p.m. uli nga nakitaan 710 kilometers west of Subic, Zambales. Subong niya nga track ang mag-apekto sa western section sang Luzon. Subong western Visayas, generally fair weather. May chances ang isolated yung mga pagulan dala ni isang localized thunderstorms sa binabit sa hapon o sa gabi. Hangin sa Western Visayas may natugtog kasarangan di ka nabigat na nakatundan, may makanay tugtog kasarangan man yung mga pagbalod sa kadagatan. Temperatura sa Iloilo 26 to 31 degrees Celsius. Ang adlaw nagtunod alas 5:38 kay nakasisidmon magasila alas 5:37 buwasan. Netong latest update sa panahon gikan diri sa Pag-asa Iloilo, John Michael Jongon ng gabi. Mayara naman kita nga LPA Jan. Ito, sa subong mayara kita gina-monitor nga LPA sa eastern side sang Visayas. Posible magasulod sa parser sa sininga mga inuras. Pag sa aton nga pag-monitor may tsansa sir na mag-develop sa isa ka bagyo sa sunod ni nga 48 hours. Oo. So kung hinali nga mag-develop siya into tropical depression, anong iyang tracking? Sa aton nga pag-monitor sir, manubo man ang tsansa ya mag-landfall sa diri sa aton sa pungsod kagang iyang movement is northwestward sir, pakadto sir sa extreme northern Luzon nga mga kadagatan. Okay. So pasaka siya. Yes sir. Why chance nga mag-cross nga pareho kay Lani? Yes sir, sa subong sa aton nga pag-monitor amo na ang iyang movement sir, pero continuous monitoring ta japon sir kay may tendencies na sa nga magbago. Okay. Diyan, madamo nga salamat kag mayong gabi. Welcome sir, kag may gabi. Iloilo Newsline Weather Update.
Madamo nga salamat sa Pag-asa Iloilo. Trantay 5 minutos na nakaligad sa alas 8 sa aton nga mga kanyos line. Palihog lang ha. Padala na kamo diri sa inyo nga mga mensahe, sa inyo nga mga pa-shoutout. Kaya amon ina nga pagabasahon. Mayara kamo dira nga mga comments. Padala lang diri. Kung may mga information kamo dira nga na dapat nga ipalabot diri sa Iloilo Newsline, palihog lang text sa 0929-254-4135. 0929-254-4135. O kung mag-chat ka mo sa Iloilo Newsline. So sa aton nga mga listeners standby na. Yari kita sa pagplastar sa aton nga mga headlines. 36 minutos na nakaligad sa alas 8. Senator Panfilo Ping Lacson nag-file na sang iya nga COC sa pagka-presidente upod sa iya running mate nga si Senator Tito Soto nga nag-file man sang COC sa pagka-vice presidente. PNP Chief Police General Guillermo Eleazar nagbisita sa Iloilo City Police Office matapos nag-conduct sa inspection sa Mandaryao Police Station. Sa dugang nga balita linyada sa politika ni former Congressman Ramana Nava, nag-file na kainas ang COC sa probinsya sang Guimaras. Team Uswag Ilonggo ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas nag-file na sang COC. Mga kandidato sa probinsya sa nga Antique, magapapili sa 2022 eleksyon, naka-file na tanan sang COC. PNP Chief Guillermo Eleazar nagpanugyan sa tanan nga regional directors nga magbantay sa katapusan nga adlaw sang COC sa posible nga pagdagsa sa mga politiko sa COMELEC. Kaso sang COVID-19 naglabot na lang sa 9,868 samtang masako ang mga politiko sa pag-file sang COC. Basi tapos sa bulan, jutay na lang ni tama ang kaso. 3 ka wanted person arestado sa probinsya sang Iloilo, kag pusil gin-turn over sa mga pulis. May haraman kita sang COVID-19 update sa Western Visayas, Philippines, kag worldwide. Standby sa atong mga listeners, standby sa atong mga viewers. More power Iloilo, bringing more to life. More power Iloilo, bringing more to life. Na ang ginahulat nyo. GCash is finally an accredited third-party payment center of More Collect. Pwede na subong makabayad gamit ang GCash app sa inyong mga cellphones. Just open your GCash app and look for More Electric Power Corporation under Electric Utilities in the Pay Bills option. I-download ang GCash app for faster, safer, and easier ways to pay. 5 more ways to pay sa aton mga accredited third-party payment centers para you have more time to do more and be more. Trantay 9 minutos na nakaligad sa alas 8. Balik kita sa aton nga pagpangalagan. Sa mga nagahiwat sang kadlawan, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ay na nga, Purita Magbuo, happy birthday.
Naiporet, kumusta na? Kay Suon Josephine na Tahan, happy birthday. Araman kay Francis Mintoy, ay Dan Pahardo, happy birthday. Kay Ging Protasio Bernales, belated happy birthday. So sa tanan-tanan nga nagahiwat sang ilang nga kadlawan, happy birthday. Birthday to you. Kabay pang aubayan lang kamo ha. Bisan pa nga pandemya kita. Enjoy kita. Happy birthday. Hindi pagpanumdumama yung pandemya. Kay basi madalman ikaw. So happy birthday sa inyong nga tanan. Senator Panfilo Ping Lacson upod sa kay Senator Tito Soto, nag-file na sang ila nga COC. Si Senator Lacson papili sa pagka-presidente, samtang si Senate President Tito Soto magapapili sa pagka-vice presidente. Ari kay na ang porsyon sa speech ni Senator Lacson sa naka-file na siya sa COC kung ano ang iya nga maplano sa Republika ng Pilipinas kung siya gidman ang pagapilion sang mga pumuluyo. Senator Lacson. Kakayahan, katapatan, katapangan. Mga katangi ang taglay ng Lacson-Soto tandem na layuning maibalik ang tiwala ng mga mamamayan sa ating pamahalaan. Kahit minsan, hindi tumanggap ng suhol kapalit ng serbisyo publiko, nananatiling walang bahid ng korupsyon, ang siya naming gagamiting pinakamabisang armas upang buwagin ang mga sindikato sa loob at sa labas man ng gobyerno. Kung ipagkakaloob ng Diyos na ang Lacson-Soto tandem ang mapipiling mamuno, isang disiplinadong burokrasya ang pairalin, kabilang na ang maayos na paggastos ng pambansang budget upang makaabot ang biyaya at kaunlaran sa mga liblib na lugar ng bansa. Marapat lamang na mauna ang kapakanan ng higit na kararaming Pilipino. Taos-puso kong iniaalay ang huling yugto ng aking paglilingkod sa ating inambayan, sa aking mga namayapang magulang na siya nagmulat at gumabay sa aming magkakapatid na kahit kapos sa yaman at salat sa buhay ay tuwi ng tagubili nila ay hindi dapat maging hadlang ang kahirapan sa pagtulong sa kapwa, lalo na sa mga kapuspalad. Ang tama ay paglalaban, ang mali ay lalabanan. Isang personal na kredo na aking sinusunod na pamantayan sa mahabang panahon ng aking panunungkulan bilang isang sundalo ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas, isang alagad ng batas at hepe ng pambansang pulisya, presidential assistant ng dating Pangulong Benigno Aquino III at senador ng Republika. Panahon na upang maipanumbalik ang dignidad at respeto sa sarili ng bawat Pilipino sa loob at labas ng ating bansa. Kapag ang namumuno ay matino at nirerespeto, panalo ang pangkaraniwang Pilipino. Maraming salamat po. Patnubayan tayong lahat ng Diyos. Between Senator Lacson and I, Si Senator Ping Lacson. So mo to malipot niya nga minsay
sa mga pumuluyo kung pahanugutan siya sa mga pumuluyo nga mangin na presidente. Kaya mga pumuluyo, mga madlang people, kamo ang bahala sa pagpili kung sinong mayad. Nga hindi kita maghinulsol, no? Hindi kita dapat nga maghinulsol sa sulod sang 6 katuig. So pilion ta sa Mayo kung sino ang nagakangay nga ibutang sa pwesto. Hindi lang sa hambal, dapat sa buhat. Hindi lang sa hambal, kundi sa buhat. Nga hindi sila nga liwat-liwat. 46 minutos na nakaligad sa alas 8. More power, Iloilo, bringing more to life. Ari na ang ginahulat nyo. GCash is finally an accredited third-party payment center of More Collect. Pwede na subong makabayad gamit ang GCash app sa inyong mga cellphones. Just open your GCash app and look for More Electric Power Corporation under Electric Utilities in the Pay Bills option. I-download ang GCash app for faster, safer, and easier ways to pay. 5 more ways to pay sa aton mga accredited third-party payment centers para you have more time to do more and be more. From 2010 to present, we have a total of 22,431 college scholars, producing a cluster of graduates with Latin honors each year. We also offered educational opportunities to thousands of out-of-school beneficiaries. To maximize the utilization advantages and benefits in advancing and enhancing educational endeavors and excellence for pursuing personal growth and holistic development of the Ilonggos, the local school board sees to it that the Special Education Fund is being spent effectively and efficiently. We have also upgraded our daycare centers, including the teachers. 20 slots full scholarship for Master in Education for Public School Teachers at West Visayas State University. 17 million total budget for public school teachers, including 9 million for 23 teachers in 2021 and 4 million for 12 teachers each year from 2019 to 2020. 60 million spent for production of modules for purchase of consumables, including bond papers and inks, and provided 4 million cost of 17 RISO machines and 17 photocopiers. 14 million cost of printed modules given to students. City Hall has hired 190 utility workers and watchmen or guards for safety, security, and efficiency of operations in all 68 public schools. As part of becoming a digital smart city, laptops and online connections have been provided. City Hall has provided 100% internet connectivity, upgraded to fiber optic lines for all 68 public schools. We have spent millions just to secure our educational venues. This is good news that enrollment of deserving youth adds up despite the pandemic that limits face-to-face sessions and instead maximizes the use of online classes and virtual educational endeavors. Minutos na nakaligad sa alas 8. PNP Chief Police General Guillermo Eliazar nagbisita kay na sa siyudad sang Iloilo. Ang una niya nga ginkantuan amo ini ang Mandurriao Police Station. Nagano siya, nag-inspeksyon to kung matinlo man
kung matinlo man ang police station kag kung ginasunod na ang iyang mando parte ini sa cleanliness. Kag nagdiretso sa ICPO, sumalang siya ni ICPO Director Oldarico Garbanzos kag sang mga personnel. No? Nag-inspeksyon man to si PNP Chief antes nagkadto sa Campo Delgado. Bisita siya buwas sa anniversary sang Philippine National Police Regional Office number 6. So diri matulog si PNP Chief kay buwas may ara nga programa. Nagapanugyan si PNP Chief sa tanan nga mga pulis sa ilabi na sa nagahilapit nga katapusan nga filing sang Certificate of Candidacy nga magbantay sang Mayo ilabi na kung basibla magdugok magilinutok sa Comelec. Di dapat ang mga pulis magluwas sa mga compliance officers sang syudad dapat ara ang aton nga ang mga pulis nga maga-assister. Hindi dapat pag-itugyan lang ini sa iban nga mga tao kay obligasyon sang pulis. Kag ginapa siguro nga wala sang extortion nga matabo sa sini nga eleksyon. Nga ginatumod niya dire ang makawala ang mga miyembro sang CPP-NPA kay basibla nga mayaran man sila rakit-rakit. No? So no, kay PNP Chief dapat nga mag-monitor sa Mayo ang mga pulis kay basi may ara nga extortion campaign, no? Sa mga kandidato nga hindi ka makapangampanya sa mga bukid, sa mga kabarangayan sa kabukiran kung hindi ka magbayad sa ila. So dapat monitoron gid kuno ini sang Mayo sang aton nga mga otoridad in coordination sa Philippine Army. 52 minutos na nakaligad sa alas 8. Kaina, ang mga lideres sa probinsya sang Guimaras nag-file naman sang ilang Certificate of Candidacy. Ginpangunahan ni former governor, former congressman GC Ramanava. Si former congressman Nava magpapili sa pagka-gobernador. Kag ang vice governor si Attorney John Edward Gando. Mayara sila nga ginpang field sa mga board members, no? Sa mga municipal mayors kag vice mayor. Kompleto na, plastado na, kag simultaneous kay na nag-file sang COC. E-check tang update. Nagikan sa kay Newsline Danny Villases sa probinsya sang Guimaras. Kompleto nga listahan nga nag-file sang COC sa Provincial Comelec kag mga municipal Comelec. Dan, paliog standby. Dan, please come in. Nagkasibugin ang ato ng report sa gabi. Pero ang nakuha sa report kaila tay gamay gilang kudar, no? Gamay gilang kudar. Pero kumpleto na ang mga line-up sa grupo ni Congressman Jose Nava, kag ni nga bana nga si former Governor Roman Nava sa nagpapili bilang mayor, board members sa 5 ka mga kabanuanan diri sa province of Guimaras. So naon tanay ang sa national ang nagpapili sa liwat ang incumbent congresswoman na si Rosel Nava, ang governor amo nga sini nga bana nga si anay Governor Raman Nava, ang vice governor amo si incumbent vice governor John Edward Gando. Now sa pagka board member, unahon tanay sa first district, compose din sa 2 ka mga banwa, nalibista ang San Lorenzo. First district, amo Sanday, Cecil Dumarid, kayo na sa ni Governor Dumarid, na kung tani magpapili sa mayor sa Benedista,
pero may mga changes. So, amo ni, Cecil Gumarin, for board member sa 4th District, Apoy Tunado, incumbent, Booking Habanya, sa Raymond Gabilinho, incumbent. Sa 2nd District, si Police Administrator, o si Provincial Administrator, Alex Aranita. Pangadua, si former former governor, Nini Nava. Pangatlo, Linlin Sigobia. Kag pang-apat, amo si Liobin Urchis Convent. Muna sa pagka-board member sa 1st kag 2nd district sa province of Guimaras. Now, sa pagka-mayor, unahon ka ang sa 1st district, ang Banwa Dan? sa Benavista. Dan? Yes, Oh, ang board member sa 2nd District, sino to? Si Linlin Sigobia o kon Idang? Sigobia. Lain man niya si Wala Idang? na si Idang. Wala, Sigobia na butang kina, Sigobia. Anyway, ikaw talaga no? Oo, kay Oo, nakita ko Sigobia. sa posting ni Kwan ni Attorney Paul Vincent de la Cruz, Idang. Ay, Idang. Siguro ba sinasal ako sa pelido. Oh, Anyway, yung ko sikap lang, no? check. Kaya po lang ang pelido, may asal ako sa pelido. O dahil, Linlin Idang, kung sa kundin sa councilor mo, kung sa ano ba rin sa, sikap po lang, no? Okay. So, yan yung pagkita, ang atos na nga mga, nakuha sa din nga mga, nag-fight na siya nga COC, pagka-mayor sa may Bonavista, amo si incumbent Governor Sam Gumarin, ang vice mayor niya, amo si Cyril Beltran, board member siya, nga matapang term niya. Kaya sa pag-mayor naman sa Hordan, amo si... By the way, sa Buenavista, sino kontra ni Governor Sam? wala pa si may nag-file, basi buhat siguro, basi may file na rin. Oo. Wala pa din. No? Sa tiyak ng grupo, wala pa tayo may nagtuwa, Disney, no? Sino na si Sir Sam Kambas? Siya na? Yes, amo pa rin inakulo-kulo, no? Pero wala pa kita ako, bisang final sini nag-file si QC, no? Kaya kita may nagtuwa. Ano gin man ang ngalan niya na? Siguro, basi may... Ano gin man ang ngalan niya? Is B member ano? Kambas? Ang yang full name, Raquel Kambas, Raquel? Oo, pansin ni SB member, incumbent. O maestro na siya? Ha? Nakagi na maestro? I don't know kung lagi na sa maestro, ha? Amo na kuno tani ang kuan ang kontra ni Doc Gumarin ang asawa ni Gobsam. Galing kay amo na isa, no? Oh, galing kay mga babae, di? nakita nila. Oh, nakita nila nga daw perde pilo ko no. Amo na si Gobsam ang ginabulos. Timba balat dari buat so kay Baikon to buat sa man sa so ang deadline. Oo. Balat dari no. Kan kasi ni kumpinsa na kung nakuha ang sa kang grupo pag inago asubong ako sige gina-report kay mo. Slide na dyan. Kana kunodan mo dayon ina kay Way Masitol ni Governor Ramanaba ang kwanda dispute da no ni Gobsam kag ni Mayor Eugene. That's why nga padalaga na mo na si Kambas. Daw amo na ang mga nakuha sa mga kompasyon. So lang taon ta no. Kuha ta final sini nga magresulta after sa filing sa November 15 pa na, di ba? November 15. Pero gin-confirm na kay ni Governor GC Ramanaba nga waya mapatsap ang problema sa Buenavista. No, waya mapatsap, waya may ngagaw. Sila ni Eugene Reyes kag ni Governor Sam Gumarin na Dan. Yes, mga tradisyon dyan kay mamatay po na isuptar sa mga pumuluyo na tani antes na abot ang filing sa COC, maariglaw na yung duwa kasi ilaman na ni grupo mo. Ilaman nila sa pag-started. Daw dako na nga pala sapon gunali. Kay daw hindi gidya magpasugot ang piyak nga grupo na bangod sa ginhimo kuno ni Gobsam sang una sa ila. Ti karon nga na kay eleksyon na
amo pala makadumdum nga mag-patch up nga mga iyo pasensya. Amo na ang problema. So, tani ko nabi, ang tani bisini nagalambot at doon nagdalom. Kung ariglo, tani ini, huwag na maglambot. Tama na. Oo. So, muna mga feedback sa mga pumulyo, sabi na sa amon sa Benedista. Oh, dati daw dira nga area ang daw mainit-init nga eleksyon goro. Lima lang. Kay daw suportado kuno si Kambas na sa nga iban man nga politiko da. Balaan ka lang balaan ka lang. Buwas sa 15, November. Pero buwas, yung bantayan sa buwas, mas ito mag-falso sila na si OC, 7 and 8, bantayan ta, no? Kag sino, ang mga subject ng grupo, ara sa opposition, kasi ato gina-report. Ang vice mayor ang vice mayor ba si Iwaya kontra? No, ang mayor lang ang pakontrahan na da. Da mo ng information. Basi lang, no? Ang taon kung sinong kumbekonta ni Tyrell Beltran, kasi Tyrell, may mali isang pag-board member, incumbent isa matapos nga sining term sa sining tuig 2022 just na dyan. So, try kita no, sa atong pag-report sa mga nag-file sa COC sa Banwas ng Ordan, sa Gyapon, si incumbent sa Mayor Ruben Corpus, ay sining Vice Mayor, amo si David Gano, convinced man nga board member, tayo nagtapos man sa ngayon na term, kasi na yung tuig 2022. Sa Sibunag, amo na yung Sibunag, yung mga issue man di, pero mayo yun na kayo na pasak. Why kontra sa Ordan? Wala, pa ko kalan ka, kung may nagpunta, no? Mga linagbuwas ng taon, pagkatabuwas 7 and 8, kung sino ang mga kunta na sinigong Ruben Corpus, Mayor Corpus, pag ni board member Bediano. Why pa ka file si former Mayor Inge Chavez? Wala po ko idea. Why pa ka file? Balik ko na sa kubas kung may idea ko sino yung nila mga incumbent, mga oposisyon. No? So, una sa Ordan, incumbent for Mayor, si Japon, Ruben Corpus, ang Yasminga Vice Mayor, amo si board member Bediano. Now, sa Tibunag, ate Marito, kaya do okay naman. No, so sa report ang utod Anabil Belches Manigo, kasi hindi yung utod niya si board member Ruben Belches, nag-okay naman, no? So, for Mayor, sa Gyapon, Anabil Belches Manigo, kasi nga Vice Mayor, amo si Reynaldo Sigobia man sa Gyapon. Sa Rio Valencia, ang buta ba silang sibling nga kasi ang managwaon niya pagka-mayor, si Attorney Vincent Paul de la Cruz, kang sining Vice Mayor, ang anay man Vice Mayor sa una, nga mo si Maria Luz Gambalan. Kag ang sa San Lorenzo, as sa Gyapon, ang incumbent mayor, nga mo si Mayor Den Pagaho, ang sining Vice Mayor, ang Gyapon, incumbent, nga mo si Vice Mayor Constantino Cordero Jr. Just like Janet. So at least daw muna nakuha pa lang, no? Sa piyak niyang grupo, wala pa kita kakuha sila yung Yuslan dyan. Sa sila ko na buwas, siguro also niya, sa utso, no? Sa filing, ang final sila sa November 15, sa kusito ang magkakambulan. Ang gusto mo muna ang ginagantayan na Yuslan na kung makuha tanan hasta mga SB member sa kada banwa ang nag-file sa COC, mas manami dan. May ko rin nakuha ang nag-file sa COC sa mga konsyalis sa Buena Vista pa lang isa, no? Kung gusto mo, lawagon pa ang ilasin niya. Okay, so sa Buena Vista niya, so iban pag ini, iban ha, si Art Cartel Jr., incumbent, Rex Fernandez, sa grupo din ko na, si Congresswoman na Luzon, bakit ni Gobernador Ramanaba. Number 2, Rex Fernandez, Carlito Gaetano, incumbent, Ruben Magno, Val Talavero. Kag may ara pa ni sila nga. Okay, now to ang signal ni Newsline na Danny Villases. So, matamat pa lang ang mga nag-file sang COC
sa probinsya sa nga Guimaras. 5 ni ka mga kabanwanan mo sa probinsya sa Guimaras. May mga nag-file sa mga banwa kag mayara nga mga daan kag may bag-uman, no? So ang mga pumuluyo dapat magpili kamo sa Mayo. Pilian nyo sa Mayo, hindi kamo magpadala sa silaw sang kwarta. No? Ang kwarta ya agila na after 3 years, maano kamo manghakroy naman. Pilian nyo sa Mayo kung sino ang nagakangay sa pwesto. Nga hindi ipapa, hindi bungol sa mga problema. Kag kung ano ang inyong mga problema, mahapos nyo dalaganan. Hindi kay mabudlay, i-approach mabudlay nga pangitaon sa ilang nga opisina. Pilihan nyo ang approachable, ang mahapos dalaganan, ang nagapakigbahin sa deliberasyon, kag way nagapalagyo, no? Way nagapalagyo nga sa mga pumuluyo kung magbangayo sa nga bulig. Balikan ta si Kanyos Line Dani, Dan. Yes, Mr. Dani, no? So, ako sige tanawag, 5 pa lang, no? So, kinakita ko ng kumpito, tungkol niya nagkwantitante na nagkwantitante. So, 5 ini siya, pero kumpito na ang state ni Gob Kumarim, kaya sinili pagka-kandidates pagka-konsyal, no? Sa tingin ko natin, moto si Incumbent Councilor at Catal Jr. Muna nakadala ini sa grupo na sa papili sa pagka-konsyal sa Bonavista. Ang siban din nga mga banwa, Hordan, Sibunag, sa Balinsa, San Lorenzo, tinawag nila magbuwas ang kumpleto sila sa mga konsyales para kumpleto sila ang Israel Magkano. Regular kasi ka magtakop, may din nakita kapanawagan, mas importante sa Israel ay bulong ini, no? Bulong ini ang importante. Kasi man nagbayluanay ba sila sa ilang bag, ang nagpangumpa sila sa store sa may market, tapon nga law, ang sadiyas ni taga Bonavista Guimaras. So, kapanawagan ng utangit si Girly Marquez, tapos sino matlang babae ito pala, na nagkuha si plastic na bag na color puti. Ako dito ang bulo kag pila ka mga pinamakal ni Girly Marquez. Kung pwede man lang mag-contact lang dito sa Ilo News Line kay tama ato ka importante. Kaya ni si Girly Marquez taga Sopang Bonavista, samtang isa nagpamakal kasi na lalakundra at may market, lakit-lakit ng bulo, babae ng mayaman niya nga bag, nagkambyo sila. Kaya yelo to, ang kulot ng iyang plastic na bag. Sa dito nga naghalaman sa bungga ni Girly Marquez. Iyog lang sa babae nga to, no? Kaya tama ito ka importante. Kasi talaga sa inyo yung news to ilo, kung arak naman na simo, kung mga duwa magabayluwa na ito nga bag yan, news lang gano'n. So mga balita, hindi sa province of Guimaras, ang News Line nyo, Danny Betiases, para sa Iloilo News Line. Salamat na sa pagpamati sa kay Ebs Magbanwa, kay Tiri Pasaroho, no, kay Tiray. Diraman kay Bonibansi Sanduloy, kay Josie Lagman, kay Jima Kabalonga, kay Kadoy, diraman sa kay Kagawad Milani, Kabalonga, kay Kagawad Amin, mayong gabi. Kay Kagawad Talavera, kay Gawad Timay, kay Kap Ising, mayong gabi. Kay Marijoy Castiba, mayong gabi. Salamat sa pagtanaw kag pamati diri sa Iloilo Newsline. Okay? Iban pa. Na hindi ko ma-scroll. Liyo ko di Binoy. Hindi ko scroll. Iban, hindi ko na ma-scroll. Sa mga listeners naton da Graphics Innovative Mind, Compute Techniques
computer-aided services. Namtang sa barangay Katilingban Molo, Syudad sang Iloilo, sa unhan lang gid ni sang Molo Plaza, tadlong sa opisina sa Bureau of Fire Protection, ang graphics ginapanagyan ni Sir Manny Sanoy. Kung gusto nyo nga magpaubra sa nga tarpaulin, magpaubra ka mo sa mga souvenirs, magpaubra ka mo sa nga mag-imprinta sang t-shirt electronics, kadto lang ka mo dira sa Graphics Innovative Mind. No? Pangitaan nyo da si Sir Manny Sanoy. Kag kung magpa-imprinta mga mo t-shirt, dito sa Leon, sa kay Engineer Kinoy Aligain, kag kay Ma'am Gladys Aligain. Mayaraman sila nga pang-imprinta sa t-shirt electronics o kon manual. No? Pwede man dito, no? Sa kay Engineer Kinoy Aligain. Kay Orly Cabalfin, kay Sir Vernon Cabalfin, maayong gabi. Gusto nyo magbakal sang itlog? Kadto lang kamoda sa Eager Farm sa Barangay Balibagan, Este, Santa Barbara, Iloilo. Ang ilada mga itlog mga priska, no? Manami. Gasinag mo. Paliwag lang, text ka mo o kung tawag ka mo sa telephone number 523-0039. 523-0039. Ang itlog sa Eager Farm, priska kag barato, ginapanagihan Nanday William kag Juicy Lagman. Pwede man kamo makatawag sa 0947-856-4729. 0947-856-4729. Eager Farm, Yara sa Balibagan, Este, Santa Barbara, Iloilo. More power, Iloilo, bringing more to life. Ari na ang inahulat nyo. GCash is finally an accredited third-party payment center of More Collect. Pwede na subong makabayad gamit ang GCash app sa inyong mga cellphones. Just open your GCash app and look for More Electric Power Corporation under Electric Utilities in the Pay Bills option. I-download ang GCash app for faster, safer, and easier ways to pay. 5 more ways to pay sa aton mga accredited third-party payment centers para you have more time to do more and be more. Health Complex. A health complex will rise complete with hospital, quarantine, isolation and dormitory facilities, and molecular laboratory, all in one location at Barangay San Pedro Molo. The 104-bed Level 2 hospital will have an intensive care unit and specialist doctors per DOH standards. Molecular laboratory. There's an urgent need for faster releasing of RT-PCR results to effectively and efficiently manage confirmed cases. With that, we converted the ALS building into a temporary COVID-19 molecular laboratory, hiring 34 medical technologists. Later on, the machines can be calibrated to test dengue and HIV. Contact tracing. We already trained 120 persons as contact tracers. The City Epidemiology and Surveillance Unit of the City Health Office is conducting aggressive contact tracing to locate all close contacts and manage confirmed cases efficiently and effectively. Patient transport. 6 ambulance units and 1 minibus are being used by the Iloilo City Emergency Response of the City Disaster Risk Reduction Management Office in transporting positive patients to healthcare or quarantine facilities. Modular Hospital. Iloilo City government and partners have started preparing additional beds for COVID-19 patients. This temporary hospital seeks to address the high health care utilization rate, considering the city-based facilities also catered to patients from 5 neighboring provinces in Panay Island. A 66-bed modular hospital, which is a 3-unit 22-bed per unit, will be built nearby Suok Quarantine Facility. An additional 32 isolation beds
will also be built in front of the existing one, also in Sook. The isolation and quarantine facilities shall form part of the proposed hospital in collaboration with the Department of Health. Quarantine facilities. St. Therese Hospital, which has been non-operational for quite some time, has been lent for free and has been serving as a quarantine facility. This move is in preparation for possible increase in infections, which may be caused by the more contagious Delta variant. Iloilo City has put in place a total of 1,500 isolation beds, including close to 1,000 in government-run facilities and at least 500 private beds in various partner hotels in case of COVID-19 surge. These will cater to mild and moderate cases to give the already overwhelmed hospitals a breathing room. City-run facilities have provided lunch and dinner meals, medicines, vitamins, hygiene kits, and medical checkups. City Vax Teams. The city's vaccination teams include city health office doctors, nurses, vaccinators, health workers, site managers, liga ng mga barangay, IT, PSTMO and PNP personnel, volunteers, and logistics team from the General Services Office. They target at least 10,000 vaccinations a day in the 5 identified mega sites: SM City, Robinson's Haro, Mega World Transport Hub, Central Philippine University, and Ateneo de Iloilo. They also conduct community-based vaccination in barangays identified as having low vaccination turnout. We have 28 medical officers or doctors, vaccinators composed of 51 nurses and 13 midwives, 16 nursing aides, 13 dentists, 303 assistants composed of BSPOs, health workers, health center staffs, and etc. Disinfection. City Health Office Sanitation Division disinfects city government offices that are locked down following confirmed cases, as well as national government agencies and establishments that request assistance. Volunteer fire brigades and Bureau of Fire Protection also help in disinfection. The threat of this pandemic has pushed the Iloilo City government to double its efforts in fighting the unseen enemy, without overlooking the usual health issues, problems, and concerns that need to be addressed. Let us continue to bring Iloilo City to the next level. Minutos na nakaligad sa alas 9. Sa mga gimaras noon, base loyag nyo nga pabulong sang inyo nga sapat o konido, dadalaan nyo lang sa rehistrado nga veterinarian sa Vitron na Animal Clinic. Diin na ang Vitron sa unhan lang da sa nga Dominic Funeral Home sa San Miguel Hordan, Gimaras. No, sa unhan lang sa nga transmitter sang PTV o kon People's Television. Going to Santa Teresa, ara sa wala. Vitron Animal Clinic. Ginapanagihan ni Doc Ronnie Galia. No, rehistrado nga veterinarian. Hindi na kamo magkadto pa sa iban nga hindi rehistrado kay base mabutang sa langalang ang inyo nga sapat. So kadto inyo si Doc Ronnie Galia sang Vitron Animal Clinic. Sa mga nagapangita sa mga buko shake, kadto lang kamo dara sa Sweetie Buko Shake namdang sa Ceres Terminal sa Barangay Kamalig, Haro. Mayara dira nga Sweetie Buko Shake sa departure area, magpasulod ka sa information section ara sa right side. May small, medium, large, barato na kag ang timplada ang kimis niya nagtimpla. Mayara man dira nga sweet cream kag naka food panda na sa base kon mag-request ka mo o kung mag-order ka mo through food panda pwede gid na pwede ka mo da maka bakal pagi sa food panda. So barato na saboroso pa puro ginaya nga buko kag way ka mo kulba bangod nga purified ice ang ginagamit sa sang Sweetie Buko Shake. Check naton
ang report sa ngaton ka newsline live and direct sa antik eh. Kaya mga politiko to nga makinilala naka-file na tanan sang ilang nga COC, no? Masig diskartihan na sila. Padamo-damo pamilya sa probinsya sang Antique. Check nato na report ni Newsline Romeng Antonio, Paliog standby. Newsline Romeng. Mayong gabi Newsline Jan. Mayong gabi. Ang mga kandidato nga ginatanaw magapadlagan sa mga nakainlain na posisyon dito sa Antique, especially sa provincial level. Ang nakita nga ubos na naka-file. Ang mga probable candidates, alin congressman, governor, congressman members, or Sangguniang Panalawigan members, both ang Sangguniang Panalawigan members, 5 sini ang ginakuha sa North District, at 5 man ang ginakuha sa South District para makumpos ang polo. Almost nakita na nag-file na pati mga probable candidates na independent. No? Luwas lang kung may ara pag na magawa nga na, kung may magawa nga iba na, muna na kung hindi nakilala ng mga kandidato. Pero mga probable candidates na kilala kung may tapang sa mag-kampanya sa Bilogang Probinsya, alin governor, alin congressman, governor, kanaog sa board member, ang naubos na naka-file, almost naka-file na newsline dyan. Ang tatlo ka ina-expect kag natabot yun man mo ang mag-encontranes sa city sa pagka-congressman. Ang una-una nag-file Domingo ang diyang si E.E. Legarda. Nakatambin ni Bob. E.E. Legarda, nabugto ni Loren Legarda. Abong una nagtaga-Domingo. Ikaduwa nga nag-file kahapon si former congressman Paulo Javier. Kag ang ikatatlo, so amo lang din ni Groron, ang tatlo. Ang katatlo, amo ang ining si Adi Pajardo, Newsline Johnny. Tatlo sila, tatlo. Tatlo. Now, ang sa gobernador, tidarwam lang diyang in-expect na nagbungguanay. Kadomingo, ang grupo ni Garda, na ang nakandidato sa incumbent gobernador Rodora Cadya, nag-file. Kakaina ang bilog na ang mga kontra niya kasi Captain Victor Lucio nag-file nag-file na sura na pwede paabot na pwede pa mag-file buwas hasta sa Biyernes. Sa pagka-vice gobernador, ang vice gobernador ni Legarda ni Cadyao ni Legarda nag-file dungan sila kasunod sa Domingo. Kang ligad after 2 days nag-file si incumbent board member Vincent Pizzo ay after merta ng board member nag-file sa pagka-vice gobernador. Pagkaina ang last pagbali amon ikatatlo at recorded fight man sa vice governor mo ang paabot maging kunsuanay ang kalyado ni Tibilisio sa pagka-vice gobernador na si provincial Councilors League President Nonoy Julius Sartan Langit and yung Presidente ng PCL sa bilog na Region 6. Ang mga kandidato sa duwa ka magtimbang na grupo ay si Ade Pardo ay maniya mga board members na nagadlagan. Ang may grupo lang mga board members amo ning grupo tandem ang magtandem nga Legarda Cadyao kag ang Fidelisio kapiyak ng mga grupo no. Amo lang man niya may kompleto nga slate sa pagka-board member sa South kang sa North District. May iban nga naglagan, nag-file ST member, duwa magandaan ito ka ST member, isa sa South Independent, kag isa sa North Independent, nga naglagan board member. Wahay kasi masyado nga naglagan na board member na independent, pero diyan sa probinsya sa Antique. Mga 12 naglagan tanan o kung nag-file na sa certificate of candidacy sa pagka 12, 24, 26. 26 sa nag-file sa pagka-board member sa bilugan nga probinsya, both North and South, Brigya sa provincial Comelec.
Oh, tiyang kwaon nada pila man lang gani 8. Ako, Pulo, ako pulo. di, Pulo. pulo. Oo. Ay, 5 kwaon sa north, 5 kwaon man sa south. So bali sobra mga 26 sila, pulo lang ang kwaon. Pulo. Oo. So ang lagan sa north, 8, siyam. Oh. Siyam pa pulo. Dali lang, 11 Sa north na, sa north. sa north. Oo. Padamo-damo na sila pamilya Kanyos Line Romeng. Kang pabakas-bakas sa taas bukid eh. Oo, bakas-bakas taklas tos bukid. Amo gani na kung on ganit migo ko may ginpost ka sa Facebook. Mga pumuloyo. At kauna kang may tandem niya. Panago yang tira ko official, especially may kumbong. Oo. Kaya ba, grabe mo nuktok senior mga mabalay, tandas-tandas na magwa. Oo, kay eleksyon na. Ay, sabay pa nga. Ti ang mga Hindi matapos. sang una silang kantuan kapanago sila. Ti dapat ang mga pumuloyo amo naman manago sila. Ate, dapat lang manago ang mga pumuloyo. Kaya man tiyo, pa matapos COVID mo. Oo, ay pantapos COVID budlay kay base sila yang may dala silang carrier karon sa COVID, di ba? Dapat, hindi good money pa alaw sa kubilik ng mga panya sila. Mga lahi mo di, sila nga balay makatsukat ko naman sa sarap, kundi 4 years plus virus. Oo. Amo na nga angay na. Kag kung sinong hindi makapangampanya, hindi makakanto sa mga pumuloyo, hindi man pagbutuhon. Budlay no lisod go ang ila sitwasyon no, News Line Romeng no. At ang opsyon niya lang, ang opsyon na nila, kadto lang sa ato na. Sa imo na lang sa kanto. Ito, Odman, bisan kita, hindi man kita sila sa una. Oo. Sa interview mo, tama bang pa-interview, kaya karon bakit kung may mag-sila nga. Oo. Hindi mo sa amon, na-quarantine. Hindi mo mag-interview sa una ka. Amugid. So dapat kadto na lang sila sa radyo, kadto na lang sila sa aton, kag magpa-interview para malabot to ang ilang mga pumuloyo. Hindi na sila maguya-guya. Kag if the price is right, Oo. makagawa sila, hindi gusto niya ato niya. Oo alang-alang thank you muna na sila kay nagapapili sila na. Alang-alang nga karon na masilingang kumilekto. Ano to? Tod na, alang nato ni libre ni kay kung magambal sila sa aton mga medium, may nabaydan man nga kuryente, kaya ang laway ita pa magsagi interview handa eh. Mugede. Oh, ti dapat nga kung hindi sila makakanto, kanto na sila to sa sa aton dai kag magpa-interview para nga mabatian sa mga pumuloyo ang hilap plataporma, hindi sila maguya-uya. Ari naman mga baklo ari naman nagpuhaw naman mga uhong sa mga maklo. Yung election, nag-tribram, nag-ulbo lang na makwal, nag-puhaw. Mga makol. Hindi, mushroom lang. Mushroom nga ko na, pangpangilap, kini, kanto nag-mura lang ka, puhaw lang na. Ako na nga, kalitawa, nila daw mga makol, nag-puhaw sa piyon, election, pero kung may problema, dayo nila panago. Amo nang hampang nila, tago-tago kung way eleksyon. May right yung kita subong naman ako naman. Ang may right kita yung manahambal. Asulod kumos ba na mo? May kabin niya subong la si Kuya mo virus. Sino silensi mo kadto kabiyaw? Na, makabawi na, makabalos na mga pumuluyo sa ila. Sobra pa. Mayo presyo ta kanya lang eh. Mayo dayang inyo nga isa lang inyo alagyanda. Unlike the area sa amon sa City Hall nga may duha lagyan, may exit. Di yawan hulat ang mga pumuluyo tapos sesyon gali dito sila igalagi sa exit yaw. Yawan hinulat ang mga tao sa ila karon kay eleksyon. Makabalos na mga tao eh. Ate, daw
Kasi damo naman ginasupot bansang inyo nagapagago ko na. Damo gidi ang mga salawayon. Damo na support ng mga negosyo na lugaw bla Oo. sa City Hall. Ati damo da. Ay ginegosyohan pa nang dapat pandemya, di ba? Laban gidi. Hasta mga tao gani negosyohan pa nila. Mo gini. Ay grabe, kwarta tingin ang lan gini luwad nila na. Oo. Angay gid kag daway man mga pulos. Tiya mo gina. Maalos pa lang sa subong nga eleksyon. Sige. Ayos lang yan. Mo na yung update at ang politika pero sa Antique. Kada kanya nga adlaw medyo nagturtira si Haring Adlaw. Kasi sa Antique kanya na huniro ng mga dito. Huni ka dito. Huni mga siram-siram kaya manami ang panahon. Kada makita rin ng dito sa kalangitan. Anong ya sa probinsya ng Antique ako doon sa kanyang slime domingan po nyo nag-report para sa Iloilo. This time. Madamo nga salamat sa report ni Newsline Romeng Antonio. Sa mga nagapangita sa priska nga isda, kadto lang kamo sa Crossing Patio Dueñas, Iloilo. Pangitaan nyo dirang pwesto ni Nijima kag ni Digol. No, mga isda nila da, barato na, priska pa, halin sa istansya kag mayaraman da sila nga baligya nga mga seafoods, no? Misang seafoods nila. So, kadtuin nyo lang da ang pwesto ni Nijima kag ni Digol sa Crossing Patio Dueñas sa Iloilo. May mga dalagko nga isda da. May araman nga na gagmay nga isda. Pili lang kamo, no? Pili lang kamo dira sa baligya ni Nijima kag ni Digol. So sa mga nagapangita sang isda nga priska ara sa Crossing Patio Dueñas, Iloilo. Kay Major Ray Pabalan kag sa iban pa nga mga officers sang IPPO led by Police Colonel Gilbert Tagorero mayong gabi. Kay Senior Master Sergeant Lindero kag sa ilang mga tinawo mayong gabi sa inyong nga tanan. 32 minutos na nakaligad sa alas 9. Mayari nga panugyan si PNP Chief Police General Guillermo Eliazar sa mga regional directors sa palabuton nga Oktubre 8 amoning last day sa nga filing sang certificate of candidacy nga dapat magbantay sa Mayo kay base magdugok bla madamo ang mag-file sang COC ilabi na ang mga party list, no? So dapat mamintinar ang minimum health protocols. Yari si PNP Chief Police General Guillermo Eliazar. Nasa ika-6 na araw tayo ng filing of COCs at CONAS kaya inaasahan natin ang pagdagsa ng mga kandidato para humabol sa October 8 deadline. On the part of the PNP, I've already instructed our regional and provincial directors to place on standby enough number of police personnel that would respond to any eventuality as candidates and including party list groups beat the deadline. Pinapalayahan din natin ang mga kandidato na sa Mayo pa ang eleksyon kaya hindi pa kayo mananalo gaano man kadaming supporters ang bitbitin nyo sa inyong pag-file ng COCs. Ilalagay nyo lang sa panganib ang buhay ng inyong mga supporters kung maging super spreader event ang pagdadala nyo sa kanila sa mga COMELEC offices. Matutusara tayong sumunod sa mga patakaran ng COMELEC at ng pamahalaan dahil ito ang unang sukatan ng magandang liderato na inyong ipapangako sa ating mga kababayan. Si Police General Guillermo Eliazar. Sa mga taga-Spearhead Division, mayong gabi. Sa mga taga-ISAT University, mga professor da, mga manunodlo, mayong gabi sa inyong tanan, taga Iloilo City National High School, City High, kay Ma'am Tarusa, kag sa iyang mga kupdanan da, mayong gabi. Diraman sa Iloilo Doctors College, kag sa IHAS, Colegio de las Hijas de Jesus, mayong gabi sa inyong tanan.
Diraman sa mga pumuluyo sa South San Jose. Sa mga pumuluyo mayong gabi. Sa taga North San Jose, mayong gabi man sa inyo. Salamat sa pagpamati. Kag sa taga City Hall, kay Sir Jonas Vilosilio, kag sa iya nga mga kubdanan nga nagamonitor gid diri sa Iloilo Newsline, kag Gimaras Newsline, mayong gabi, kag sa mga Gimaras non, good evening. Sa mga suki da sang CL Diaz Poultry Supply, may ara dira nga mga feeds sila, may mga nagaalabot da, no, nga mga feeds, pili lang kamo dira, no, nagkanilain nga mga feeds, kag may ara man bulong para sa mga kasapatan. Kadtuyin nyo lang dan CL Diaz Poultry Supply, kulang kwarta nyo, pwede kamo da makayo, no, prangka lang kamo. Bayarin nyo lang pagkasunod, no, nga magdulhog naman kamo halin sa bukid. So CL Diaz Poultry Supply, madamo da sa nga feeds, kag may mga bulong para sa inyo nga kasapatan. Sa Lucindo family, mayong gabi, kag diraman sa mga taga 4th District, 3rd District, good evening. Sa taga 2nd District, sa taga Dumangas, salamat man sa pag-tanaw kapag pamati. Sa Negros Occidental, sa siyudad San Bacolod, sa pamilya Novera, pamilya Sederio, Haliki, pamilya Yanson, Gumbok, Plaga, subong man sa Calataro, Igharas, good evening sa inyong tanan. Sa pamilya Diaz man dira sa Caliban, Murcia, Negros Occidental, good evening. Kag sawong man sa pamilya Yanson sa Victorias, kag dira sa La Carlota, mayong gabi sa inyong tanan. Sa mga gwardiya sang Ceres Terminal, thank you so much sa pagmonitor diri sa Iloilo Newsline. 37 minutos na nakaligad sa alas 9. Check naman nato na report sa atong koneksyon sa probinsya sang Iloilo. Upod sa kay Newsline Ruel Arbael. Paliog standby. Newsline Ruel. Mayadayad ging gabi kanusline jani kag kanusline sweet don, no. Yari na aton sining balita nga madulong gikan diri sa probinsya sang Iloilo. Una diri no ang pagkatakop sang isa sini ka top 1 most wanted person sa banwa sang Anilaw, Iloilo. Kag natigayon gini ni siyang madakpan sa aton sining mga kapulisano sa gintingog mga persa sang Anilaw PNP kag sang Calatrava Municipal Police Station, kag natigayon gid nga madakpan ning si suspitsado nga si Robert Silva Iguarin, 52 anyos, nga residente sang barangay Santa Rita, Anilaw, Iloilo. Kag ini siyang wanted sa kaso sining rape. Ginpirmahan ni Judge Jose Mauricio Gomez, ang assisting judge sang branch 71 RTC 6, no. Ining arrest warrant sang nasambit sining suspitsado nga napitsahan Abril 8, no, tuig 2021 pa. Kung tuig 2021 sa bulan pa sang Abril. Kag wala sang girekomendar nga piyansa sining korte, no, para sa temporaryo nga kilwayan sining suspitsado nga yara karon na unong sa Anilaw Police Station kaagod nga magapangatubang sang iya sining kaso. Tadukang naton sining balita, isa man sining ka wanted person ang nadakpan dira sa banwasang Dueñas, Iloilo. Ining suspitsado kilala kay Rogelio Italia, 41 anyos, nga residente sa barangay Binavista, Dueñas, Iloilo. Kag natigayon nga inisya, no, nga madakpan sang Capiz CIDG, no. Kag upod man ang 602nd RMFB Okon Batalyon, no, nga ginapunahan ni Police Major Herman Magbanwa. Kagupod man ang Dumaraw Municipal Police Station, kag natigayon nga madakpan ining suspitsado, no, nga wanted sa kaso sining homicide. So unong karon ang nasambit sining suspitsado, kag may girekomendar ang korte, no, para sa sining temporaryo sining kailwayan nga 40,000 pesos, no. 40,000 pesos ang recommended bail sa sining suspitsado. Kag ang search po na arrest warrant, no, pirmado ni Judge Esperanza Isabel Poco Dislate, no, ang presiding judge sang branch 19 RTC 6, no, dira sa siyudad sang Rojas, no.
copies no kag napitsayan ni January 30, 2012 pa. Sa dugang naton nga balita no, may saman ka top 6 most wanted person ang natakpan sa Masin PNP kahapon. Ining suspitsado no ginkalala kay Arden Minor, 38 anyos no, nga residente sa barangay Santa Rita, Masin, Iloilo. Kagini siya ang wanted sa kaso sini nga rape man no. Ang arrest warrant no pirmado ni Judge Cedric Ruiz, ang presiding judge sa branch 39 RTC 6 no nga napitsahan na March 31 pa 2005. Kagawala sang gina-rekomendar sining nga piyansa para sa temporaryo nga kailwayan sining suspitsado no nga wanted sa kaso sining rape. So yara na sa paginakop no sa Masin PNP ini nga sambit nga suspitsado kag mga patubang sang nagakaigo sining nga kaso. O kun ang kaso sining nga pagpanghimulos o kon rape. Sa dugang naton nga balita no, isa man sini ka wanted person ang voluntaryo nga nag-surrender no sa San Joaquin Municipal Police Station kahapon. Ining wanted no kilala kay Edison Diosana Montibon, 37 anyos no nga residente sa barangay Manara, San Joaquin, Iloilo. Kag ini siya no ang wanted sini sa kaso sini nga less serious physical injuries kag pirmado ni Judge Nelson Bartolome no ang assisting judge sang branch 67 RTC 6 na dira sa Banwasang Gimbal, Iloilo nga napitsahan nga sini nga arrest warrant November 5, 2012 pa. Kag may rekomendar man no ang korte sa para sa sini temporaryo sini nga kalwayan, recommended bail nga 80,000 pesos no kag yara karon sa paginakop sa San Joaquin PNP ining nasambit sini nga suspitsado nga magapakatubang sa kaso sini nga less serious physical injuries. Kag sa katapusan naton nga balita no, isa sini ka unit no sa kalibre .40 no nga pistol Taurus ang nga ginsurrender sang isa sini ka residente no, 60 anyos nga residente sa dira sa Banwasang Sara kag ginsurrender ang sining armas dira sa Sara PNP kahapon. It's because man nga kag expired no ang sini nga lisensya sini sang nasambit sini nga armas luthang no kag samtang nga expired pa no na convince no sa aton sini nga mga kapulisan diri sa probinsya sang Iloilo nga i-deposit temporarily ang ila sini nga mga o kun ang inyo sini nga mga armas luthang sa mga malapit sini nga mga municipal police station no. So gin-surrender no ginpakamaayos ang sini nga 60 years old sini nga residente no sa Banwasang Sara ay surrender na gid lamang ang iya sini nga expired nga lisensya o kun expired ang lisensya sini nga armas luthang agod nga maging safe no ang iya sini nga kay it's because nga kung expired no or mayara ka mga expired nga lisensya no mayara ka mga armas dira nga expired lisensya pwede siya ma-applyan sa search warrant no kag pwede gid kamo nga mapasakaan sang kaso no. So sa tanan nga mga pumuluyo nato no ginahingyo sa provincial director sang Iloilo Police Provincial Office kag sa kapulisan sa mga kapulisan diri sa probinsya sang Iloilo nga kung mayara ka mo nga ginahuptan dira nga mga expired nga mga armas luthang o kon paltik man dira no i-surrender nyo na sa pinapalapit sini nga mga police station sa inyo sini nga banwa no. Ilabi na gid no gina-intensify pagit subong ang kampanya no sang kontra armas luthang gina-intensify sa Iloilo Police Provincial Office. Tumadulong naton sa nga balita gikan diri sa probinsya sang Iloilo sa gihapon ini inyo sini nga kanusline Royal Arbayal para sa Iloilo Newsline. Loadlift Trading and Services, isa ka construction firm nga nagapang-obra sa mga building, kapareho sa mansyon kag mga balay. Nagadesign man sila sa mga balay depende sa inyo nga budget. Ang ila opisina ara sa Block 5, Phase M, Francisco Homes, Geho, San Jose del Monte City, Bulacan. May kapabilidad sila kon parte sa engineering and maintenance contractor of big supermarkets sa Luzon area, ilabi na sa Ayala Alabang Village, Muntinlupa. Pwede nyo makontak si Engineer Joey Diaz paagi sa mobile number 0939-812-6336 o kung pwede man mag-email sa maria_rusem@yahoo.com. Kay Leslie Londonio, sa Pamilya Ramos, Pamilya Bautista, kay Nelson Bautista, mayang gabi. Musta na saon? Sa Pamilya Cordova, Pamilya Villanueva,
No? Thank you so much, Pamilya Ginyes. Salamat man sa pagtanaw kag pagpamati. Sa kay Nay Poreta, magbuo, happy birthday. Dira man kay Tata. Happy birthday. Happy birthday. Musta na? Kabay pa nga, okay lang ha? Pangamuyo lang ha? Sa pamilya Lasuna, Celestial de Rascalinog, pamilya Protasio, mayong gabi man sa inyong tanan. So, sa mga listeners naton, Luzon, Visayas, Mindanao, kag sa iban nga pungsod, nga nagapamati dire, thank you so much ha. Salamat gid sa pag-upod nyo kag samtang hilay-hilay kamo, at least may nabatian kamo nga mga balita. Kay partner Ricky Lamigo, belated happy birthday. So sa tanan-tanan namon nga mga listeners, thank you so much sa inyong nga pag-upod sa aton nga pagpangalagad sa subong nga edisyon Oktubre 6, 2021. Itanay naman kita buwas. Kag palihog lang, like, share, and follow sa Facebook page sang Iloilo Newsline kag Gimaras Newsline. Sa taga Hordan Gimaras kami nga grupo, mayong gabi. Kag palihog man, subscribe sa YouTube channel sang Iloilo Newsline kag Gimaras Newsline. Opod na lang sa aton nga technical partner kay Toto Boy Chef kag kay Nonoy MJ. Pod man kay Sweet. Sa mga manonodlo mayong gabi, salamat gid sa inyong man nga pagupod. Ako naman ang inyong nga ka-newsline, Johnny Yanson Diaz. Madamo nga salamat kag mayong gabi Pilipinas para sa Iloilo Newsline.